Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pitsa 14 na bulan sang Mayo tuig 2021. Kanano ang mga balita kag isyu nga aton arangkadahon para karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Naga-monitor kita kung anong mga reaksyon sa aton mga kandidato sining ikadwa nga pagpagwa resulta sang survey sang Aksyon Radio Bacolod. Antes ang among survey, ginaklaro naton sa liwat nga ang Aksyon Radio Bacolod personal nga nagasto sa pagpatigayon sini nga survey, wala sang pundo halin sa politiko, wala sang pundo halin sa diin man nga organisasyon kag institusyon. Ambot silingon, wala sa may ginapinan no kon suportahan ang Aksyon Radio. Ang aton handom tukion kung ano ang pulso sang pumuluyo sang syudad sa Bacolod. Kag mind you, ginaklaro naton ang pamangkot sino ang imo ginalantaw magpapili sa maabot nga piniliay. Wala kita magsiling nga sino ang butuhon nyo. Wala, kundi sino ginalantaw mo nga magpapili sa maabot nga piniliay. Ambot silingon, sino nga tao nakita mo, sino ang ginalantaw mo nga posible magpapili mayor dire sa syudad sa Bacolod. Wala yan nagasiling ang serbisyo ng butuhon mo, kundi sinong ginalantaw mo. Ang resulta, amo ini, Mayor Bing Leonardia, 41.7%. So, si Albi Benitez, mataas, 54.5%, 54.5%. Inaya maintindihan ta kay mantiga ang pamangkot sino ginalantaw mo, nagfile na sang iya sining rehistrasyon si Albe, sabot silingon ko pamangkoton mo tao, sino ginalantaw mo nga magpapili sa Bacolod, natural ti kundi si Albe Benitez ang isabat kay ginalantaw nga mapili siya alkalde. So ikadua si Leonardia. Ang nagsunod, di kanday Ilcid Pamilyaran, Vladimir Gonzales, Grega Sataya, Stephen Paduano, kaganutan. Ini sila wala man ginalantaw sang Bacolod nga magapapili alkalde sa tuig 2022.
So kahapon ti wala malambot, si Mayor Bing Lunardia suno sa report, hindi na siya magsabat sa politika anay, kay unahon niya ang problema sa COVID-19. Gintawgan man sa aton mga angkor, aton mga co-angkor si Albi Benitez, anay congressman sa 3rd District, suno sa report, ano ka matuod, out siya sa Pungsod, Pilipinas. Si Vladimir Gonzales, gintawgan man, hindi malambot ang iya sini numero. So, ang ato niya punto, kung malabot ka magsabat, welcome anytime. Amo na ang resulta sang survey. Ginasulit ang pamangkot, sino ang imo ginalantaw, magpapili sa maabot nga piniliay. Basi ma-misinterpretable nga magsiling sila nga, sino ang butuhon mo. Pag-abot sang eleksyon, no, hindi amo ng pamangkot. Ang pamangkot, sino ang imo ginalantaw magpapili sa maabot nga piniliay para kwintas klaras bala. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ng Presidente Rodrigo Duterte sa bag-o nga mga quarantine status sa pungsod tiyang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental magapabilin ini sa dalom sang Modified General Community Quarantine. Wala gintandog ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang Metro Manila lang kag mga kaprobinsyahanan ang ginpaidalom sa General Community Quarantine. Heightened restriction pa halin sa Mayo 15 tubtob 31 tuig 2021. Ining mga probinsya sa Bulacan, Rizal, Cavite, Laguna o kon NCR Plus. Ginpaidaloman sa General Community Quarantine ang pila ka mga lugar dira sa Baguio, Cagayan, Isabela, Kalinga, Mountain Province, Apayao, Puerto Princesa, Batangas, Iligan, Davao City, Davao del Sur. Ang Santiago kag Quirino, Ifugao kag Zamboanga ginpaidalom ini sa Modified Enhanced Community Quarantine. So ang silingon, padayon kita nga magasunod sa mga health protocol. Wala mahilabtan ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Area of concern na nagligad ang Bacolod bangod nakibot ang nasyonal IATF pinsarabla halin sa 2-3 pinakanubo gulpin na nagsaka siya ti kundi daw concern man ang nasyonal. Pero wala kabilinggan bisan ginbutang sa area of concern na Bacolod sa gihapon ang palayag kagabi sang presidente magapadayon ang Bacolod sa Modified General Community Quarantine upod ang probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 51. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka mga Pilipino ang Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y SalangaNo nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Isugpon ko lang niyo, kadumdum kamo sang anay congressman dito sa Dinagat Island, Robin Ecleo Jr., patay siya sa sulod sang bilangguan. Puwerte man nimo. Kontrobersyal nga pagka-congressman ini. Sang wala pa siya na aristo sang tuig 2020, amo ni siyang gindeklarar nga most wanted person sa pungsod Pilipinas nga siya ginatudlo nga nagpatay sa iya asawa. Pagkatapos convicted sang parricide, ini siya guilty man sa graft and corruption nga ginpasaka sa Sandigan Bayan. Gin-arista siya. Though amo na ning salaya, gampang pa siya golpla sa Pampanga kag pusasan, puwerte man no. Pero sa nasiling ko na puwerte man, amak mo nga nakalikaw mo sa mo. Siyam katuig nga pulo panago niya sang ini siya sa ulihi nadakpan kagin presentar sa media. Sang dito sa sulod sa bilangguan, inigo siya sang COVID. Pero puwerte kabakod, nakarecover siya sa COVID. Pero sa cardiopulmonary arrest, napatay siya. Amo ni ang kasaysayan sang isa ka kongresista. Napatay, nabayran ang kasalanan sa sulod sang bilangguan. Amo nang siling ko bala? Ti kongresista ka, kung wala ka nahimo nga sala, pagkapatay mo, dayawon ikaw sa imo sini, nga ginpundar nga mga matahom, nga mga proyekto sa imo banwa, syudad, kag probinsya. Inisaya lunsay tanan, kriminalidad ang iya siniginimo, patyon mga asawa mo, mangkuot ka sa kabansang gobyerno, kag kadamo pa nga mga kaso. So kung nakaluwas sa COVID, patay naman sa balatian sa cardiopulmonary arrest sa sulod mismo sang bilangguan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin
at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang Time, la 7:03, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Manila